Maayong aga mga utod ko kay Kristo. Mabatian naton sa Ebanghelyo ang pagpakita ni Jesus nga nabanhaw sa mga apostoles. Labi na gid kay Tomas nga nagpangduha-duha upod sa iban. Nagpalagyo si Tomas ang gindakop si Jesus didto sa hardin sang Getsemani. Nagdumdum siya nga napaslawan ang tanan. Si Jesus bilang Mesiyas, kag siya bilang iya mga gintutunan. Apang si Jesus, nabanhaw, nagpakita sa mga gintutunan, kag nagpakighambal kay Tomas. Ginayo niya si Tomas, ginbusla niya ang kasubo ni Tomas ang kasadya, ang iya pagpangduha-duha sing pagtuo. Subong, ginasaulog naton ang Divine Mercy Sunday. Ginaagda kita nga tubangon ang mga pagtilaw sang kabuhi, nga may pagsalig sa bulig, kaluoy kag paghigugma sang Dios. Upod sa aton mga tinutuyo, ipangamuyo man naton ang mga masunod. Thanksgiving of Family for Christ, Robert and Liana Robinson, Engineer Sid Kiachon II and family. Thanksgiving for the 90th birthday of Elisa Hibionada and for all the birthday celebrants this month of April. For the birthday of Corazon Espinosa, special intention for Jerome Juaneza, offered by Tessie Juaneza and family. For the repose of the souls of the following: Sonny, Clara, Estela, Eric, Adriano, and Victoria by Buhayan Mesare family. Jerry by Tan Yap family. Dr. Mariano by Mercury Drug Haro. Ron Luege, Joaquin, Lumencita, Alberto, and Benedicta by Jessica Velasco. Nilomidin by Umadhay family. Crescencio and for all the forgotten souls in purgatory by Humilia Hamboy family. Juan, Fortunata, Ruperto, Remedios, Rene, and Josie by Generoso family. Norberto, Lucia, Franklin, and Igmedio by Vivian Galilea. Thelma and Joni by Britannia family. Romeo by Rosana Robles and children. Samson Sr., Delfina, Josefina, and Dominador by Sheila Pastor. And for all the souls in purgatory. Ang magapangulo sa Sining Santos nga misa, amo si Right Reverend Monsignor Higinio Velarde Jr. Palihog magtindog ang tanan kag magbuylog sing aktibo sa Sining Santos nga misa. Sa ngalan sa Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa aton Ginoong Jesucristo, ang gugma sang Dios nga Amay, kag ang paghiupod sang Espiritu Santo yara sa inyo tanan. Kagyara man sa imo. Mga utod, kilalaw nato ng aton mga sala, agud nga mangintakos kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo. Ginpadala ikaw sa pag-ayo sa mga may tagipusoon nga mahinulsulon, Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. Nagkari ikaw sa pagtawag sang mga makasasala, Kristo maluoy ka sa amon. Kristo maluoy ka sa amon. Nagalingkod ikaw sa tuo sang Amay sa pagpakiluoy para sa amon, Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa napatawad na ang aton mga sala,
Tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Himayaon naton ang Amay, ang Anak, kag ang Espiritu Santo. Mga muyo kita. O Diyos nga maluluyon kag walay katapusan, imo ginapabakod ang pagtuo sang imo balaan nga katawhan, paagi sa tuigan nga pagsaulog sang misteryo Pascual. Dugangi ang grasya nga imo ginhatag sa amon, agud nga pakamahalo namon ang bunyag nga nagtinlo sa amon, ang Espiritu Santo nga nagpatawo sa amon liwat, kag ang dugo nga nagtubos sa amon. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagbasa gikan sa libro sa mga binuhatan sang mga apostoles. Ang mga tumuluo nagmaukod sa pagtuon sa mga ginatudlo sa mga apostoles.
kag sa paghiusa sa isa kag isa. Nagmaukod man sila sa pagpangamuyo kag sa pagpakigbahin sa pagpamihak-pihak sang tinapay. Madamo nga mga milagro kag katingalahan nga mga buhat sang ginhimo sa mga apostoles, tungod sini natingala gid ang tanan nga mga tawo. Ang mga tumuluo nagpadayon sa pagkabuhi sing mahirop, kag gintingob man nilang ila pagkabutang agud mapuslan sang tanan. Ginpamaligya nilang ilang mga duta kag pagkabutang, kag ginpanagtag nila ang bili suno sa kinanglanon sang tagsa-tagsa. Adlaw-adlaw napadayon sila sa pagtipon sing tingob sa templo, kag naghiliusa sila sa pagpamihak-pihak sang tinapay sa tagsa kabalay nga may kalipay kag pagpaubos. Nga nagadayaw sa Dios kag naluyagan sila sang tanan nga mga tawo. Adlaw-adlaw gindugang sa ila sang Ginoo ang mga nagakaluwas. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Magpasalamat kamo sa Ginoo kay maayos siya. Ang iya kaluoy wala sing katubtuban. Magpasalamat kamo sa Ginoo, kay siya maayo. Ang iya kaluoy wala sing katubtuban. Magsiling ang mga tawo sang Israel, ang iya gugma nagapadayon sa gihapon. Magsiling ang mga pari sang Dios, ang iya gugma nagapadayon sa gihapon. Magsiling ang tanan nga nagakahadlok sa iya, ang iya gugma nagapadayon sa gihapon. Magpasalamat kamo sa Ginoo, kay siya maayo. Ang iya kaluoy wala sing katubtuban. Ginasalakay ako sa mabaskog kag damalutos na ako, pero gintabangan ako sang Ginoo. Ang Ginoo nagahimo sa akon nga gamhanan kag makusog, siya among akon manluluwas. Pamatii ang paginugyaw sang pagdaog sa tolda sa mga sawo sang Dios. Ang gamhanan nga kusog sang Ginoo naghimo sini. Magpasalamat kamo sa Ginoo, kay siya maayo. Ang iya kaluoy wala sing katubtuban. Ang bato nga ginsikway sa mga manunukod ng impamakod nga bato, ang Ginoo among naghimo, daw ano ka makatilingala ini tan-awon, daw ano katahom sining adlaw nga ginhatag sa aton sang Dios, magkalipay kita kag maghinugyaw. Magpasalamat kamo sa Ginoo, kay siya maayo. Ang iya kaluoy wala sing katubtuban. Ang pagbasa gikan sa nahauna nga sulat ni San Pedro. Magpasalamat kita sa Dios kagamay sang aton Ginoong Hesukristo. Tungod sang iya dako nga kaluoy, iya kita ginhatagan sing bag-o nga kabuhi paagi sa iya paghabanhaw kay Hesukristo. Naghatag ini sa aton sing buhi nga paglaom. Gani nagapaabot kita sa pag-angkon sang bugana nga kaayuhan nga gintigana sa inyo dito sa langit. Sa diin, hindi sila madunot o kon maalimunaw. Ini para sa inyo, nga ginatipigan sang gahom sang Dios paagi sa pagtuo para sa kaluwasan nga madali na lang ipahayag sa katapusan nga panahon. Bangod sini, magkalipay kamo. Bisan pa nga karon kinahanglan magpangalisod kamo sa hindi lamang madugay tungod sa madamo nga sahi sang pagtilaw sa inyo ginaantos. Ang tinutuyo sini, amo ang pagpamatuod nga tunay ang inyo pagtuo. Bisan pagani ang bulawan nga sarang mawala, ginatilawan paagi sa kalayo. Amuman ang inyo pagtuo nga labi pa kahamili isang sabulawan, ginatilawan man agud mapamatudan. Dayon magabaton kamo sing pagdayaw, himaya kag kadungganan sa adlaw nga si Hesukristo ipahayag. Ginahigugma ninyo siya, bisan wala ninyo siya makita.
Nagatuo kamo sa iya bisan wala ninyo siya makita. Gani, dako kag maymayaon gid ang inyo kalipay nga indi magsaysay sa mga pulong. Kay ginabaton ninyo ang katuyuan sang inyo pagtuo, nga amo ang kaluwasan sang inyo mga kalag. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Aleluya! Nagatuo ka bala, Tomas, kay nakita mo ako, siling sang Ginoo. Bulahan ang mga nagatuo bisan wala sila makakita. Aleluya! Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Balasahon gikan sa santos nga ebanghelyo. Suno kay San Juan. Himaya sa imo o Ginoo. Sang sirom na sadto nga adlaw, nga amo ang nahauna nga adlaw sang semana, nagtipon sa isa ka balay ang mga gintuton-an, kag nagpanarangka sila, kay nahadlok sila sa mga pangulo sang mga Hudiyo. Dayon si Jesus nag-abot kag nagtindog sa tunga nila. Nagsiling siya, pagidait sa inyo. Sang makasiling siya sini, ginpakita niya sa ila ang iya mga kamot kag ang iya kilid. Dako gid ang kalipay sang mga gintuton-an sang makita nila ang Ginoo. Dayon si Jesus nagsiling liwat sa ila, pagidait sa inyo. Subong ang Amay nagpadala sa akon, ako man nagapadala sa inyo. Ginsiling niya ini, kaginhuy pa niya sila, kaginsingganan. Batunan ninyo ang Espiritu Santo. Kung ginapatawad ninyo ang mga sala sang bisan sino, ginapatawad sila. Kung wala ninyo sila ginapatawad, wala man sila ginapatawad. Ang isa sa mga 12 kagintuton-an, si Tomas, nga ginatawag ang kapid, wala didto sang pag-abot ni Jesus. Gani ginsugiran siya sang iban nga mga gintuton-an, nakita namon ang Ginoo. Si Tomas nagsiling sa ila, kung hindi ko makita ang agi sang mga lansang sa iya mga kamot, kag magulo ko ang akon tudlo sa agi sang mga lansang, kag magulo ko ang akon kamot sa iya kilid, hindi ako magtuo. Sang makaligad ang isa ka semana, ang mga gintuton-an nagtipon liwat sa sulod sang balay, kag si Tomas kaupod na nila. Ang mga buwertahan natrangkahan. Pero si Jesus nag-abot, kag nagtindog sa tunga nila, kag nagsiling, paghidait sa inyo. Dayon nagsiling siya kay Tomas, idabot diri ang imo tudlo, kag tanawa ang akon mga kamot. Dayon idabot ang imo kamot, kag igulo sa akon kilid. Hindi ka na magpangduha-duha, kundi magtuo. Si Tomas nagsabat sa iya, Ginoo kag Dios ko. Si Jesus nagsiling sa iya, nagatuo ka bala kay nakakita ka sa akon? Bulahan ang mga nagatuo, bisan wala sila makakita. Madamo pagid nga gamhanan nga mga buhat ang ginhimo ni Jesus sa atubangan sang iya mga gintuton-an nga wala masulat sa sini nga libro. Ginsulat ini agud magtuo kamo nga si Jesus amo ang Kristo, ang anak sang Dios, kag paagi sa sini nga pagtuo may kabuhi kamo sa iyang ngalan. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo.
Ini nga Domingo, ang ikaduha nga Domingo sang pagkabanhaw, ginatawag nga Divine Mercy Sunday. Kag ina tungod kay ang aton mga balasahon sa sini nga Domingo nahanungod tanan sa kaluoy, sa masinaligon nga pagtuo, kag sa pagpatawad sa mga sala. Nga nagapakita sang dako nga kaluoy sang Dios sa aton nga iya mga tawo. Sa aton pang bukas nga pangamuyo kaina, ginpatungod naton ang aton pangamuyo sa Amay, ang Dios sang kaluoy. Dayon ang Salmo, makapila naton liwaton. Magpasalamat kita sa Ginoo kay siya maayo. Ang iya gugma, ang iya kaluoy, wala sing katubtuban. Mga utod, ang pagselebrar sa isa ka paagi nga pinasahi sang Divine Mercy Sunday, may iyaman nga balasihan sa panugyan sang aton nagtaliwan nga Santo Papa San Juan Pablo ikaduha, nga tama gid ka debutado sa Divine Mercy. Upod ang manugwali o kung magmanugpalapnag sang sini nga pagtulunan si Sister Faustina. Sa nauna nga balasahon, gikan sa binuhatan sa mga apostoles, makita naton kung paano nagkabuhi ang unang mga komunidad sang mga Kristiyano antes ang paghingabot sang mga Hudiyo kag mga Romanhon. Isa yadto ka komunidad nga nagkabuhi paagi sa pagpaambitanay kag paghigugma, pagkaluoy kag pagsunod sa gintudlo sang Dios paagi kay Hesukristo. Isa man yadto ka komunidad nga nagpanaksi paagi sa sukas sa kusog nga dagikan sa tingog nga pangamuyo kag sa pagselebrar sang ginatawag pagpamihak-pihak sang tinapay kag pagsunod sa mga gintudlo sa mga apostoles nga ila ginbasa sa tagsa nila ka pagkilitaay. Samtang ang ikaduha nga balasahon gikan sa sulat ni San Pedro, iya ginapahanumdom ang mga Kristiyano nga si Hesukristo nagpakita sa ila sang dako nga kaluoy paagi sa isa ka bag-o nga pagkabunag sa buhi nga paglaom sa palaabuton nga langitnon nga ginharian paagi sa iya pagkabanhaw. Iya sila ginpaandaman nga magaagi sila sa mga dako nga mga pagtilaw, kagani ginpaisog niya sila sa pagpabilin nga malig-on sa amuman nga pagtuo. Amuman ini ang ginapadumdum sa aton subong, mga utod. Sa Ebanghelyo, si Jesus nagpakita sa iya mga gintutunan sa sadtong una nga adlaw sang pagkabanhaw, kag ini nga pagpakita maathag nga nagalarawan sa aton sang sakramento sang pagkumpisar paagi gid mismo sa mga pulong sang aton Ginoo. Pagkatapos nga iya sila gintamyaw ang paghidait yara sa inyo, iya ginhatag sa ila ang gahom sa pagpatawad sang mga sala. Kung ginapatawad ninyo ang mga sala sang bisan sino, ginapatawad sila. Apang kung wala ninyo sila ginapatawad, wala man sila ginapatawad.
Nagapakita man ini sang importansya sang pagtuo sa presensya sang nabanhaw nga Ginoo. Ang ginahalinan sang Dios non nga kaluoy para sa sadto nga mga komunidad kag subong man para sa aton nga mga komunidad sa sini nga mga panahon. Kita nagatuo bisan wala kita nakakita. Ginagagda kita sa pagbaton sang kahilwayan gikan sa tanan nga sahi sang pagpangduha-duha paagi sa lubos nga pagtugyan sang aton kabuhi sa nabanhaw nga Ginoo sang kaluoy. Kung aton pamalandungan ang ginasugid sa aton ni San Juan sa Ebanghelyo, nahanungod sa unang adlaw sang pagkabanhaw sang aton Ginoo, sarang naton ini ma-divide sa duha ka time. Ang una, ang pagpakita sa ila samtang na natrangkahan ang mga puwertahan sa kwarto sa diin sila nagtilipon bangod sa kahadlok sa pangulo nga mga Hudiyo. Kag didto ginhatag niya sa ila ang gahom sa pagpatawad, ang figura sang sakramento sang pagkumpisar. Way labot sang gahom sa pagpatawad, ginhatag man sa ila ang autoridad nga mahimo lamang sa sulod sang simbahan tungod kay sila mga mensahero ni Kristo. Siya Ginoo nga nabanhaw kag naghatag siya sa ila sang autoridad sa ngalan sa iya ngalan batok sa mga sala nga ila patawaron. Kag sa sulod sa sining mga dinag-on ang simbahan padayon nga nagabantala sang pulong sang Dios, sang sakramento sang lawas kag dugo ni Kristo kag labaw sa tanan sang sakramento sang rekonsiliasyon o kon sang kompesyon. Ini tanan mga imahen sang kaluoy sang Dios paagi sa iya anak ang Ginoo nga nabanhaw. Kag nagahatag man ini sa aton sang maathag nga larawan nga kita man dapat magbantala sang aton pagtuo sa presensya sang nabanhaw nga Ginoo sa aton tunga paagi man sa pagpatawad sang aton isig katao. Kay hindi kita makapadayon kag makatukod sang isa ka komunidad nga nagapadayon kung wala sing pagpatawaray. Kung hindi kita magpatawad sa iban, ang aton nga mga selebrasyon, ang aton nga mapagtilipon, ang aton nga mapagpihak sang tinapay, wala sing madalom nga kahulugan, kundi larawan lamang sang pagliwat-liwat sang mga ritual sang aton liturhiya. Kaglabaw sina ang ikaduha nga bahin sang Ebanghelyo sa diin ara na si Tomas nga sang una nga pagpakita ni Jesus wala siya bangod sa mga kabagdanan nga wala man naton mahibaluan. Hindi siya magpati sang ginsugiran siya sang mga kaupod niya nga mga apostoles nga nakita nila si Jesus. Gani nga iya siling kung hindi niya matandog ang pilas sa kamot, hindi niya magulo ang iya kamot sa kilid ni Jesus, hindi siya magpati. May mga rason si Tomas, pero ina nga mga rason, hindi naton pagkabigon nga rason sang iya kaluya, sang pagpangduha-duha, sang pagkahina. Tungod kay maiban nga bahin sang Ebanghelyo sa diin si Tomas nagpakita sang iya loyalty, sang iya courage. Kadumdum kamo sang manghagad si Jesus sa mga apostoles nga makadto na sila sa Jerusalem, kag ang mga apostoles nagsiling Ginoo, ginabantayan kanila, piligroso para sa imo. Kag si Tomas lang ang nagsiling maupod kita sa iya.
agud nga kita man kung ano man ang matabo sa iya makabaton sang pareho nga hitabo. Mga pulong ina sang isa ka tawo nga loyal, mga pulong sang isa ka tawo nga maisog. Kag sang magsiling si Jesus sa isa pagid ka okasyon nga siya amo ang pagkabanhaw, nga siya magakadto sa lugar sa diin magaaman siya sang lugar para sa ila, sa diin sila mismo nakahibalo kung diin siya makadto. Si Tomas man ang nagpamangkot, Ginoo, diin bala ikaw makadto, tudloi kami agud nga matultulan namon ang pagkadto didto. Ti masiling bala naton pulong ina sang tawo nga nagapangduha-duha, pulong bala ina sang tawo nga mahina, pulong ina sang tawo nga nagabase sang iya panindugan sa iya mapag-on nga pagtan-aw sa iya ginasunod. Gani nga sang ikaduha ka bes nga magpakita si Jesus, kag nakita ni Tomas ang iya mga mata, ang iya ginapangayo, siya man mismo ang nagsiling, Ginoo ko kag Dios ko. Pinakadlag ko nga mga pulong sang pagtuo kag paglaom. Ano karon hinigugma nga mga utod ang aton makuha sa mensahe sa sining Divine Mercy Sunday? Of course, number one, amo ini ang sadsaran sang aton pagtuo. Si Jesus mismo nagatumod sa aton sang magsiling sa kay Tomas, bulahan ang mga wala makakita kag nagatuo. Kaya ang ebidensya sang iya pagkabanhaw para sa aton, hindi ang makita sang aton mga mata, kundi ang mga mata sang pagtuo nga ginbugay sa aton halin pa sang pagsulod naton sa komunidad sa mga tumuloo. Kag inaman nga pagtuo ang mangin basihan kun ibantala naton ang mensahe sang presensya sang nabanhaw nga Ginoo. Sa subong, ang aton nga mga pasalamatan sa mahal nga Dios, amo ang aton mapag-on nga pag-angkon sa sinang kaluoy sang Dios nga iya ginhatag. Bisan pa nga si Tomas nagsiling, I will not believe unless I see. Kita sa karon nga mga dinag-on nagasiling, we believe even if we do not see with our mortal eyes, because we see it with our eyes of faith. Of course, ilugon naton si Santo Tomas, hindi tungod sang iya pagpangduha-duha, kundi tungod sang bunga sang iya pagsiling, Ginoo ko kag Dios ko, ginhalad niya ang iya kabuhi dito sa mga komunidad nga gintukod sa India, sa diin siya napatay bilang martir. That is why si Pope John the 23rd nagsiling, every believer in this world must become a spark of Christ's life. Isa ini kapag hangkat sa aton subong nga selebrahon naton ang Divine Mercy Sunday sa pagtuman sa ginasiling ni Jesus, be merciful just as your Father is merciful. Dumdumo naton ina ilabi na gid karon sa pagpangamuyo naton sa pinasahi nga paagi sang pangamuyo para sa Divine Mercy. Kag ang ikaduha nga mensahe, hindi naton pagkalimtan ang ara gid sa mainit nga handom ni Jesus, ang paghidait para sa kalibutan, ang paghidait para sa iya mga sumulunod, ang paghidait para sa mga ginapanan-aw niya nga magasunod kag magaupod sa ila, ang paghidait nga siya man mismo ang nagsiling, hindi mahatag sining kalibutan.
Kay nahibaluan naton kag pirmi naton ina ginaliwat-liwat. Peace can only exist not in the absence of war, but in the cleansing of one's mind and heart. Hindi gid kita makatigayon sang pagidait kung magamo ang aton kaisipan, kung magamo ang aton tagipusoon. Hindi ini pareho sa mga drama o kung mga kung ano pa na nagakatabo sa tunga naton tungod kay ang mga elemento nga nagapatunga lain. Kung makita naton sa ginasugid sa aton sang ebanghelyo, not a word of condemnation ang ginhatag ni Jesus. Sang magsiling si Tomas, kung hindi ko ini makita, hindi ako magpati. But of meekness sa pagtamyaw sa kay Tomas kag sa ila sang pagidait yara sa inyo. Not a word of rejection, agud nga mapunggan sila nga mabaton ang iya pangagda. Ginagda gani niya si Tomas nga tandugon ang ginapangayo ni Tomas nga iya tandugon. Not of any pride, agud nga makabalos, kundi sang pagpakanubo, agud nga ikaw mismo ang magpangayo sang luyag mo nga ihatag sa ila. Hindi ini paagi sang pagtimalos. This is not the way of revenge, which could only inflict anger and resentment, kundi nga maka-invite pa sa isa ka side nga maghumok, agod nga magpakighiusa sa iya. Kung mahimo ang isa ka butang nga makahalit, hindi dapat ina balusan sang pagtimalos, kundi balusan sang paghigugma. Tungod kay guilt is more felt and reconciliation more hastened because of the confidence nga ginatukod sa tunga sang duha ka sides. Ang pagtimalos matamis kung ang ginatimalusan mag-upod sa nagatimalos. Amo ina ang sadsaran sang matuod nga paghidait. Kagamo man ina ang dumdumon naton karon sa pagpangamuyo naton sang pinasahi para sa paghidait sa bug-os nga kalibutan nga ginapangayo sang aton Santo Papa kag sang aton mga obispo. Kabay pa nga ining Divine Mercy Sunday kag paagi sa aton magpangamuyo, magpatigayon sang pag-isa kag paghidait nga nabatyagan sang una nga mga Kristiyano sang una. Pamalandungan naton ina. Ibantala naton ang aton pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amay nga makagagaom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Hesukristo, ianak nga bugto nga aton Ginoo, nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo, ginbunag ni Santa Maria Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na patay kag ginubong, nilahok sa mga minatay, sa ikatlo kaadlaw na banhaw siya nga nagalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, nga nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, makagagahom sang tanan. Gikan didto magakari pa sa liwat, sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo,
sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagabanhaw sa mga lawas, at sa pagkabuhi na wala sing katapusan. Amen. Palihog magluhod ang tanan. Ulabing maluluyon nga Jesus, ikaw ang nawong sang kaluoy sang amay. Sa imo kaluoy, gintawag mo kami. Kagintugyan mo sa amon ang misyon, nga nangin maluluyon kami kaangay sang amay. Sing may bugos nga pagsalig, sa imo walay latid nga kadagatan, sang paghigugma. Amon ginapanginhalad, kagintugyan, ang amon bugos nga kagalingon, sa imo maluluyon nga pag-amlig. Amon ginahiusa, ang amon kaugalingon, sa imo himpit nga paghalad sa amay, upod sa Espiritu Santo, agud nga kami magbag-o sing bugos sa imo kaluoy. Maluoy ka sa amon, sa mga pag-ilinaway sang mga pungsod, kag sa amon pagpanghingabot sa isa kag isa, paagi sa kahadlok. Maluoy ka sa amon, sa lapnagon sa mga sala, batok sa kamatuoran, kag sa makangilidis nga mga sala, batok sa katurongan, kag sa tawhanon nga pag-ulutod. Maluoy ka sa amon, sa mga pagsipala, batok sa imo Dios nun nga kaluoy, kag sa makangililad nga pagtamay, sa maluya kag mga imol. Maluoy ka sa amon, sa mga pang-abuso, batok sa dignidad sang tawo, kag sa mga sala, batok sa kabuhi, pagigugma kag pamilya. Buligi kami o Ginoo, nga amon mapahayag sa imo kaluoy, sa mga tawo sa palibot namon. Bantayi kami kay kami imo, agod nga sa tinion sang kalisod, hindi kami mapaslawan, kundi sa dako nga pagsalig. Amon itugyan ang amon kaugalingon, sa imo balaan nga kabubuton. Himua kami nga mga instrumento sang paglugpay sa amon isig katawo, nga nadulaan sing paglaom, kag wala nagasalig sa imo kaluoy. Kabay nga ang tanan nga katawhan, magkilala sa imo, di matungkad nga kaluoy. Magsalig sa imo kaluoy, kag maghimaya sa imo kaluoy, sa walay katubtuban. Jesus, Hari sang kaluoy, nagasalig kami sa imo kami tanan. Amen. Palihog maglingkod ang tanan.
Magpangamuyo kamo mga utod, agod ang akon kag inyo sakripisyo mahamutan sang Dios, amay nga makagagahom sang tanan. Batunon unta sang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag kahimayaan sang iyang ngalan, sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, batuna ang mga dulot sang imo katawhan, kag sang mga na tawo liwat sa bunyag. Kabay nga kilalahon namon ang imong ngalan, kag tipigan namon ang kabuhi nga amon nabaton sa bunyag, agud madangat namon ang kabulahanan nga dayon. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo, Kagyara man sa imo. ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay gid. Takos kag angay gid igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan, nga amon gid ikaw dayawon o Ginoo sa tanan nga tion. Pero labi na gid sa sining panahon sang Pasko nga ginahalad si Kristo ang amon kordero Pascual. Paagi sa iya ang mga anak sang kapawa na tao sa kabuhi nga wala sing katapusan, kag ang mga tumuluo makasulod sa ginharian sang langit. Paagi sa iya pagkamatay, ginluwas kami sa kamatayon, kag sa iya pagkabanhaw, ginbanhaw kami tanan. Tungod sini ang bugos nga kalibutan, nagahilinugyaw sa dako nga pagkinalipay. Ang mga angheles, ang mga arkanheles, kag ang tanan nga mga tinuga sa langit, nagaamba sang kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Santos ikaw nga tuod o Ginoo, kag tuburan sang tanan nga pagkasantos. Gani, ipadala ang imo espiritu sa pagpasantos sining mga dulot. Agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon, nga yagin baton sing kinabubuton, yagin kuha kagin pamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kagya inigin panagtag sa iya mga gintutunan nga nagasiling, magkuha kamutanan kag magkaon sini. Kay ini amo ang akon lawas ngay gatugyan para sa inyo. Subong man, pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat, kag iya inigin palibot sa iya mga gintutunan nga nagasiling, magkuha kamutanan kag mag-inom sa sining kalis. Kay ini amo ang kalis sang akon dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan, ngay gaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo.
Gani o amay, amon ginahalad sa imo, ining tinapay sang kabuhi, kagining kalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sang handumanan sang pagkamatay kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mga takos sa pagatubang kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdumang imo simbahan nga nalapnag sa bugos nga kalibutan. Himpita siya sa paghigugma upod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon obispo nga si Medipil, kag sa tanan nga kaparian. Dumdumang mga sakop siningamon katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan, batuna sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami nga yari diri nagatambong, agud maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw kag maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Birhen Iloy sang Dios, upod kay San Jose nga yabana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga si Hesukristo. Paagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya, ginahatag sa imo, O Dios, amay nga makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Tungod kay ginsugos ng aton manluluwas, mga muyo kita sa dako nga pagsalig, suno sa yagin tudlo sa aton. Luwason mo kami, O Ginoo, sa tanan nga kalautan. Hatagi kami sing pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala. Kag paliguna kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik si Jesucristo nga amon manluluwas.
O Ginoong Heso Kristo, ikaw nagsiling sa imo mga apostoles, ang pagidait ginabilin ko sa inyo, ang akon pagidait ginahatag ko sa inyo. Hindi pagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtuos ang imo simbahan. Kag sunod sa imo ginsiling, hatagi siya sing pagidait kag paghiusa. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Kagyara man sa imo. Magatagay kamo sang pagidait. Ang kalibutan, hatagan mo kami, sing pagidait. Yari ang kordero sang Diyos, yari siya nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan ang mga ginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon tuloy-an. Apang imitang lamang isa ka pulong, kag mag-aayo ang akon kalag.
mga muyo kita. O Diyos nga makagagahom, itugot nga ang pagbato namon sining sakramento Pascual, magpabilin sing dayon sa amon tagipusoon. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog magluhod ang tanan para sa pagpangamuyo, para sa paghidait sa bugos nga kalibutan. O Ginoo, himua kami nga mga instrumento sang imo kalinong. Sa kalibutan nga ginpilasan sang inaway, labi na sa mga pungsod sang Middle East, diin nagatubo ang kahadlok, kasubo kag indi pagkasiguro, tudloi kami nga magdala sang imo mahigugmaon nga pag-ayo. Diin may pagdumot, ipanggas namon ang gugma. Diin may kasakit ang pagpatawad. Diin may pagkabingbahin sang mga pungsod ang paghinunanon kag dialogo. Diin may kawad-an sang paglaom ang paglaom. Diin may kadulom ang imo kapawa. Diin may kapintas ang kaisog sang kalinong. Nagapangamuyo kami para sa mga pungsod nga nalakip sa krisis sang Middle East, nga naapektuhan sang tensyon kag inaway. Pakalmaha ang mga tagipusoon sa mga lider. Tuy-tuy sila padulong sa hustisya kag kaluoy. Kagiyahi sila nga mangita sang solusyon, paagi sa paghangop kag respeto sa tagsa kakabuhi isang tawo. O balaan nga agalon, ihatag sa amon ang nga indi kami mangita una nga hangpon kundi maghangop. Indi mangita una nga lipayon kundi maglipay. Indi mangita una nga higugmaon kundi maghigugma. Kay sa paghatag kami nakabaton, sa pagpatawad kami napatawad, kag sa pagpatay sa pagdumot natawo kami sa walay katapusan nga kalinong. Kabay pa nga ang imo kalinong magpanaog sa Middle East kag sa kalibutan, sa tagsa ka pamilya nga nagaantos, sa tagsa ka bata nga nahadlok, kag sa tagsa ka kapoy nga tagipusoon. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod ang tanan, samtang ginapasa nato ng aton second collection para sa aton weekly paper ang candlelight. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Bendisyonan kamo sang Dios nga makagagahom sang tanan, Amay, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Maglakat kamo sa pagidait, nahalad na ang santos nga misa. Alleluia, alleluia.
Salamat sa Dios. Aleluya, aleluya.